Isyo. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Aksyon Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Miyerkules, pizza 13 na bulan sang Mayo tuig 2020. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magaduloong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente mahimo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyu diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal Bacolod CHO. Wala sa may na-report nga clustering sang pneumonia cases sa syudad. Miyembro sang law enforcement team sa syudad sang San Carlos, Pilason matapos ginwasay sang may diferensya sa paminsaron. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga nginmando na ni Presidente Rodrigo Duterte ang implementasyon sang Modified Enhanced Community Quarantine sa Metro Manila, Laguna, kag syudad sang Cebu nga ginakonsiderar high risk sa paglaptas sang COVID-19. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang Modified Enhanced Community Quarantine magaumpisa sa Mayo 16, tubtob 31. Sa briefing ni Presidente Rodrigo Duterte, kaupod abang nga cabinet official, ginpahanumdum sini nga wala nagakahulugan, nga wala na sang virus tungod, ginhalugan na ang restriksyon. Dugang pa sang Presidente nga dapat amat-amat lang ang pagbukas ang ekonomiya tungod hindi masarangan sang pungsod ang posible ikadwa o kon ikatatlo nga wave sa pagsaka sang kaso sang COVID-19. Ang pila karyon nga ipaidalom sa General Community Quarantine pagkatapos sang Mayo 15 amo ang Region 2, Region 3, Region 4-A magluwas sa Laguna, CAR Region 7 magluwas sa Cebu City, Region 9, Region 11, Region 13, Caraga. Ariho, ang mga riyon nga ginakonsiderar low risk kag hindi na pagpaidalom sa General Community Quarantine kag Enhanced Community Quarantine pagkatapos sang Mayo 15 amo ang Region 1, Region 4-B, Region 5,
Region 6, dala kita. Region 13, Region 10, Region 12, kag BRRMM. Ambot silingon, nadala kita sa low risk. Depende ini kung ano ang ipalayag. Kag pila naman ka statement ni Mayor Bing Yunardia. Si Gobernador Lacson niya sang probinsya ng Abay, may extension pa tob-tob, pitsa 30 sang Mayo, ang General Community Quarantine. Tidire sa Bacolod, ulaton ta kung ano ang statement nga ipalayag sa mga opisyal sang syudad sang Bacolod pagkatapos sang Mayo 15. Balik bala kita sa aton kinaandan nga pangginawi o kon may ara pa pila ka mga pulisa nga ipapanaog ang syudad sa Bacolod sa dalom sa aton mga opisyal sa pagpanguna ni Mayor Bing Yunardia. Balantayan ini kay pila ka mga sektor posible magaupod sining ginatawag pagkakas sang General Community Quarantine kag Enhanced Community Quarantine sa syudad sa Bacolod. May ara man niya, hindi pa komporme, bangod kadelikado pa sang panahon. Depende ini, hulaton ta, pagkatapos sang Mayo 15. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:47. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon Radio
inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na. Good morning! Bilog nga dakbanwa sang Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental, Pitsa 13 na subong, lapit na lang ang Pitsa 15 sa bulan sang Mayo. Ano ayhan? Amangin buwas damlag sang Bacolod, pag-abot sang Mayo 16. Good morning, morning. Kamustahon ta? Ang mga palibot sa siyudad sa Bacolod. Kamusta mga dalanon? Kamusta mga merkado? Kamusta mga presyo? Sa nagapanguna nga balaklon sa merkado, karon nga kaagahon. Daw medyo makagulo ginawa na kita sini. Kon, ano ginman amang indesisyon sa mga opisyal naton sa siyudad sa Bacolod, sa mando gyapon sa nga nasyonal nga panggobyerno upod kay Presidente Rodrigo Duterte. Pero diri kita sa patrolo. Sikapon tanay patrol, kamustahon tanay ang sitwasyon sa dakbanwa sa Bacolod kag mga merkado sa pila naton ka mga kauturan gagahimos palang magapadulong sa tagsa ka merkado. Ari ay monitor kamo sa mga presyo, monitor kamo kung anong kahimtangan karon sang siyudad sa Bacolod sining kagahon. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba
Aksyon Alvin. Sir Fred, good morning. Ang sitwasyon subong diri sa Dakbanwasang Bacolod, partikular sa mga merkado, still ang mga kapulisan sa idalom sa Bacolod City Police Office still naga-check up sa gihapon sa mga quarantine pass, sa mga nagapamalaklon, especially diri sa Libertad Public Market, ara sa gihapon Action Fred, no? Ang mga kapulisan still ginapatuman ang number coding sa mga queue pass nga mga sulod sa merkado antes ikaw makapamalaklon diri sa Libertad Public Market. Kung sa diin amta ang kilo Action Fred, medyo nubo-nubo na siya, nagligad no binta. Bombay pula na. Pula ni siyang Bombay Action Fred. Ang puti. Ang puti subong sir. 70. Si Tinta Action Red puti. Ang available man subong ang of course ang luya mo tagpila 140 140 ang kilo Action Fred. Aho subong sir 130 130 ang ahos. Pero ariyo kamatis Action Fred kampyon ng kolor. Pili ka lang di Action Fred, may habal, may pula, may pagkayelo jutay. Ang kamatis sir tagpila 45. Oh, tagpila din natin. Kanlaon subong. Kanlaon ang kamatis mo. Ang kamatis Action Fred halin sa kanlaon pero may paitan siya subong. Ang paitan mo subong to tagpila 60. Oh, 60 pesos ang kilo sa paitan. Medyo naglubo siya subong Nagligat to, medyo mahal-mahal siya, no? Medyo sang ligat. Namuto nagmahal-mahal kay iwat lang supply. Daw short ang supply. Ito subong daw damo naman. Subong damo naman. Damo naman supply. Oo. Dini halin? Sa Iloilo. Damo supply sang paitan Action Fred. Medyo naglubo siya, 60 na lang. Unlike the other days, tag 120. May dahon pa siya subong Action Fred. Sibuyas mo nga dahon. 50. 55. Ang bandol. Bandol. Ang bandol ni Action Fred, 50 tugtog 55 ang bandol. Pero ari pagid ang ginapangita mo, pangla langit mo nga katumbal. Tagpila na siya to. Subong 150. 150? Oo. Matangla ka gid langit, makatilaw ka no. Sa kahang. Matilaw ka gid ni Action Fred. Tangla langit gid mo. Magluwas diri kay ari kita subong diri sa area sang bagsakan ti may ari man diri Action Fred nga mga available subong ti saging, no? Saging saging tundal si Madam. Day tagpila ning inyong saging subong? Barato lang ako. May ara, may taglima nga dagko. Ang kilo? Oo, may tagpison man. May pisoson man? Oo. May piso. Ano niya tundal ni? Nang saba. Action Fred, makabakal ka pisoson. May ara man taglima ang bilog. Way na ni kilo o may ara pa kinilo? May kinilo, boss. Galing kayo kung baklon mo di kinilo. 30 na hatag nila. Okay, 30 na ang hatag, no? Okay, tundal na kag saba? May bisol pa siya Action Fred, Wow, bisol. Namin ni siya sa ang bisol namin ni siya sa nilaga nga baboy mo. Ang bisol mo dai tagpila? 40 ang kilo. 40 ang kilo sang bisol. So amo ni mga available subong diri sa area. Kag magluwas diri bisol may ara pagin si Madam sang kalabasa. Timing gini kayo sa nilaga mo. Nilaga mo. Ang ilang kalabasa mo tagpila? 20 kilo. 20 ang kilo. Amo ni mga available subong. Salamat gid, no? Amo ning available subong diri Action Fred sa bagsakan area. Para man mga utanon kagina nga pamangkot man nato ng Action Fred. Number 1 diri atis by bundle sa gihapon sa utanon along Libertad Public Market sa may bagsakan area. Ang ila sini nga dahon-dahon Action Fred na dumdum ta nagliligad. Mayara makabakal ka to 20. Subong ya 30 na ang bundle sang mga dahon-dahon kaangay sini sang iya sang kamuti talbos sang kamuti. Yan isang dahon abi isang
tangkong, no? Kag iban pa. So for action, Fred, amo ni ang pinaka-latest kagang observations ang patrol dire naman sa area, sa presyo, no? Sa merkado, kag subong man ang sitwasyon sa dalanon sa siyudad sa Bacolod. Ini ginadulong sa inyo sang CL-Pito-Pito. May 26 milligrams nga vitamin C. Nagapabaskog sang immune system. Agud magingin mapagon ang aton sining kalawasan. Likawan ang peke nga CL-Pito-Pito nga nabutang sa mineral water, plastic bottle o kung lapad bottle. Ang CL-Pito-Pito mabakal sa mga butika o kung parmasya malapit sa inyo lugar. Basta't laking CL-Pito-Pito, laging panalo. Rekta sa patrol, with aksyon ninyo, bugina ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:01 na. Mga presyos ang panakot. Ang panakot sa sulod sa balay bala. Nga importante gid. Kung ako iaga pangumpra, kay ako iaga kadto sa merkado, sa ulado ko na mo. Ang mga panakot ka kinanglanot sa sulod sa puluyan. Kinalan sa sulod sa puluyan, may ara ka sibuyas Bombay, may ara ka kamatis, mabakal ka balabal bla, para hindi madunot, may ahos ka, may luya ka, may paitan ka, may sibuyas dahon ka, may katumbal ka, may kalamunding ka. Amo nang kumangumpra ko ya, amo na ya, ginaplastar ko sa sulod sang isa na ka simana. Amo na kung magpangumpra ka, amo na mga importante nga mga panakot nga kinanglan mo sa sulod sang inyo sini panimalay. Te, kapamahaw na kamo, bakal kamo sapsap na nga labas-labas, gibla? Baklan nyo kamatis, baklan nyo paitan kag balunggay, sos, sa pagkanamit. Parisan mo sang paksyo nga bangros, sos, kampyon na ang pamahaw mo, karon nga aga. Na panagitlon ko sang paglabay ko ta sa Burgos, bla? Mega kabit-kabit nga ginamos nga Bisaya. Baw kung di lang malain, kay ti pait siya mo. Kung may mga balatian, kati tukal gid. Kung may mga arthritis, kati tukal man. Pero kanamit, no? Nang pugaan mo sa kalamunding, kag pusaan mo ko titot, dua kabilog. Baw galalaway ka. Puwerte sa pagkananim, wala tupong. Amo ng kampyon nga pamahaw, ginapulo pangita ako, karon nga aga. Amo-amo lang na sa nang bulo barato lang, kaya tipigado kita. Namis na kung bisan barato lang, pero ang ga-serve sa imo, bago lang tapos paligo, ga short slipot, guwapo sa na. Do medyo okay na ang imo sini kaagahon. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:03 na. Kalit kamo, wala untat nga pagpa-check up, medical check up, konsultasyon na. Libre man lang dira sa Life Extension Clinic, alas 9 sang aga, tub-tub alas 3 ang takna sa hapon. Kinanglan nyo ini, labi na gid sini karon kadelikado nga panahon bangod sang pagpang-atake sang hindi makita nga kagaw. Kinahanglan mabako ng aton lawas. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable nga pamaagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Bakal gi kamo sang ila produkto kay mabakal dira sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor nga makapabakod sa aton lawas, mabato sa anuman nga pamalatian nga mahimo magtapik sa aton kalawasan kaysa iban nga kapungsuran na panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Nagasagang ini siya sa kung anuman nga pamalatian nga mimo magtapik sa aton kalawasan. Ang Life Extension Vitamin D3 mabakal na sa tanan nga sanga sang Sincer Drugstore, Negros, Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Sa Bacolod, ang Life Extension Clinic ara lang sa GE Esteban Building sa Dalan, Lacson, Burgos. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:05 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga
Madamo sa naglaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamit ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon! Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay nga pamaagi aron maprotektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 ug ang COVID-19. Isa sa mga pinakaimportante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ang alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08 na. Bao kahapon, doon naka-ighamang ko ba? Sa isabla ta katao to, ito lang post na Twitter ya, sila niya mahatag ako 50 milyones kung sinong makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Puerte man. Nga palang damgo siguro, basi kung si Superman siya, sos dinakop sang NBI, porte, kumurog-kurog man, porting pangayo sa pasaylo, sa kay Presidente Rodrigo Duterte, pati ang mayag lalain sa pagpangayo sang pasensya, pangayo pasaylo, bao ano ining, hindi lahog-lahog so sa makbo nga, ibutang mo daya nga, mahatag 50 milyones, kung sino makapatay kay Presidente Rodrigo Duterte. Porte gigurong kaakig ya, porte giguro ang sakit buot ya, binutang ya sa Twitter ya, so pangitaon ka MBI, nadakpan siya sa palang luspad pa nga, hindi magwanta mo na blang, hindi ka mo maglahog-lahog, kag hindi ka mo maghimo sa mga bagay, nga hinulsulan nyo, amak mo imo yung di ka makuha sang 50 milyones. Inablang palupad kung isabla, nga pinsada sa tao, mahatag 50 milyones sa makapatay sa presidente. Wala ka gani. Ay, oo, por Diyos. Ini mga balita nga tagsubong sini. Talagsa mo lang ini. No? Pero ambot kung nga may mga tao pa, nga makapinsar sang amo sini. Kung porting kaakig mo, hupti lang na kasing-kasing mo. Kay hindi ka pwede ya nga mag-inkwentro sa presidente sang pungsod Pilipinas. Pagkabati ko lang kung din siya makuha sa 50 milyones man, guro gadamgo bla.
Inang gadamgo nga gabugtaw. Ay, porte klase balita o. Na intriga man ako sining nga tao, may porte man o. May abilidad nga subong sin. Hindi kakita niya nga matanyag sa muna kadako nga makapatay sa kay Presidente Rodrigo Duterte. Ipanagitlo na kung daw medyo hindi ka komporme. Hindi man tanan komporme sa presidente mo. May ara mga hindi komporme pero ginapulop hipsan lang sa sulod sa dugan. Hindi ka pwede, hindi man yung pwede makusar ang presidente kaya may immunity siya. Lain pa kay pagkadakop laga palang luspad kay mo. Isog, nga palang luspad, sus pangayo pa mo pasensya nga, pati amay na ngayo pasensya. Nya pasensya lang, ang akon anak, nagulpihan guro, basi sumaka dugo ya, o kon ano nga plastada. Kung mayong paminsaraw mo, mabutang sa Twitter mo yan nga, mahatag pa dya para patyon si Presidente Rodrigo Duterte. Bagad dalam guhanon siguro. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Dali lang ibalik ng dugang nga mga balita kagisyo pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Aksyon Radio! Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito
Daw ka mga importante nga mapamahagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 suno sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Oh, kapi-kapi na kita, Dr. Alfred's Green Coffee sa tanan-tananda nga nakabugtaw na. Aber, halin kay lulo, it lula, nana itatay, kag kabataan na, kapi na kamo. Dr. Alfred's Green Coffee, nagapangapi na mugos nga pamilya, healthy pa kamo tanan. Wala iniya kaso, nga ipangapi sa kabataan bangod, non-acidic, non-addictive ang Dr. Alfred's Green Coffee. Para gid sa bugos nga panimalay. Ini nga Dr. Alfred's Green Coffee, ginahanay naton ini, kay bangod gitun-an gid iniya sang mga scientifico didto sa Estados Unidos kag didto na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, pwerte ka powerful sa iya natural antioxidant. Amo ini siya ang Dr. Alfred's Green Coffee. Ginimo sa Priska, mataas kalidad ga organic green coffee beans, may liso sang mangosteen kag stevia extract. Ludid pa sang phytonutrients ang panawag sa iya, natural colon cleanser. Kay kung matinlong aton colon, malayo kita sa masakit. Kung hindi ka makaitsar, 1, 2, 3 kadlaw, abyan, hilo na ina. Kinalan magwa ina, ang nagasulod, kinalan magwa. Kung doon nabudlayan ka mag-itsar, kape ka lang. Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka lang. Mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sangasang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na. Kahapon naga-monitor kita. Daw medyo nalipay gid si Mayor Bing Leonardia bangod sining pagkahilway sa duha ka barangay bala. Ang barangay Villamonte ka barangay Banago, remember? Nga ginbutang ini sa gitawag ultra rest area bangod sang nagpositibo sa virus.
Siling ni Mayor Bing kahapon, ginakalipay giniya nga hilway na ang duha ka barangay. Lakip man ang panginbulahan niya, ang pagdayaw niya sa duha ka mga barangay kapitan, sanday Banago Barangay Captain Ricky Mijares, kag Barangay Villamonte Captain Romel Flores. Ang palayag sang alkalde, siling niya makita mo bala? Kung ginasunod lang sa pumuluyo ang tanan nga mando sang syudad, hindi gikita mag-antos sining balatian nga COVID-19. Kung mag-kooperar lang ang tanan para gid sa safety sa bilog nga pumuluyo, tihilway na mo. Ining nagpositibo da sa Purok Sabis bala, kag sa Purok Bayanihan, di kundi balik sa normal, hindi pagkulbaan ng pumuluyo, bangod sa kooperasyon, siling sang alkalde sang syudad sa Bacolod, normal na ang pagpangabuhi dira sa Barangay Villamonte kag Barangay Banago. Amo maning matabo sa aton kung ang pila ka mga kabaranggayan, 61 kabarangay sa Bacolod, magkooperar lang kag hindi lang magtiga-ulo bla. Mabalik kita, buwas damlag. Pero sa nasiling ta, hindi pagiman mangin normal ang aton kabuhi, kay wala pagid sang baksin o kun bulong nga nadiskubrihan nga makatambal sining COVID-19. Tilan tawabla? Ang mando ya sang nasyonal, dala kita ya mo. Ang Region 6, dalaya sa low risk nga ginatawag. Amo silingon, hindi tuman ka makatalagam nga lugar. Posible gani nga basi hindi na kita pagpaidalom pa. Depende na kung ano ang ipangabay sang alkalde sa Bacolod, kay ang gobernador ya sang probinsya na ngabay na extension hasta pitsa 30. So hulaton ta. Hindi kita maglumpat na sa konklusyon unless nga makapalayag si Mayor Bing Leonardia sang tindog niya sining palayag sang nasyonal nga posible hindi na kita pagpaidalom pa sa general kag subungman enhanced community quarantine. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Ang mga balita ka mga isyo ibalik naton pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Yung banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo. Salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo. Bacolod saludo sa imo, padayon Aksyon radyo. Salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sa bisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:31 na. Dire kita, balita naton sa City Hall, Bacolod CHO, wala sa may na-report nga clustering sang pneumonia nga kaso sa siyudad. Detalye sini. Upon kita kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Pag-action Fred, padayon nga ginamonitor sang Bacolod City Health Office kag sang BHERTS o kon Barangay Health Emergency Response Team ang mga pneumonia kag influenza-like illnesses sa mga komunidad diri sa mga syudad sa Bacolod. Kahapon nga adlaw, ginpahayag Action Fred ni Dr. Grace Tan, ang spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force Against COVID-19. So far, wala sila sang may na-report nga may clustering sang pneumonia o kon influenza-like illness sa lugar kung sa diin may nag-COVID-19 positive o kung komunidad man nga wala sang may na-record nga COVID-19 cases. Gin-explain Action Fred ni Dr. Tan nga ang clustering nga ginatawag ang nagakatabo kung may masobra duwa ka mga persona ang nakaangkon sang sunod-sunod nga pneumonia o kung influenza-like illness kag kung ini ang magluntad, posible mayara sang local transmission sang virus sa komunidad. Samtang para sa COVID-19 update naton diri sa mga syudad sa Bacolod Action Fred, 679 na ka mga swab specimen ang napadala sa Bacolod City sa laboratorio kag sa sining nga numero 597 diri ang nagnegatibo sa COVID-19. On sa Action Fred ang nagpositive, 6 diri ang naka-recover kag 3 naman ang napatay. 70 Action Fred sa karon ang pending nga resulta nga ginahulat sang LGU sa Bacolod. So far, ginamonitor gyapon naton ang mga influenza kag pneumonia cases sa community. So far, do wala man kita clustering. Sa community kung di may nag-positive daw. Kung may nag-positive kag other communities nga wala pa reported positive. Nabatian si Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office. Sa mga kaaksyon naton, mas pabasugon ang aton ni kaayong lawas pagi sa pag-inom sang Santon Plus Gold. Santon Plus Gold mga kaaksyon, yari ng 5 ka healthy nga mga ingredients nga makitaan sa isa ka capsule. Ini ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold makabulig para malikawan ng cancer, pinakamaayong nga antioxidant, nagapanubos ang kolesterol, nagadetoxify sa aton lawas, immunity booster kag iban pa. Ang Santon Plus Gold safe kag epektibo bawod himo ini sa 100% herbal extract. Ang Santon Plus Gold ang mabakal sa mga butika. Kag syempre, hindi man magkalipat ka mag-inom sang Life Extension Coffee Mix. Life Extension Coffee Mix mga kaaksyon, ini ang pinakauna nga kape nga mayara sang vitamin D3. Gina-recommend sang DOH ang vitamin D3 bagod makabulig ini sa madamong nga balatian, kang isang cancer, nagabato sa mga infections, nagapanubo sang blood pressure, kag nagabulig man pabakod sang aton immune system. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang healthy nga mga ingredients, kang isang mangosteen fruit extract kag reishi mushroom extract. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas sa Life Extension Clinic sa GA7 Building, Lacson City, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang kaaksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Aksyon Dale Salazar, una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:35 na. Mabalik kami
pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bibit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:39 na. Dugang ang mga balita kag isyu pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:44 na. Dire kita, miyembro sang Law Enforcement Team sa siyudad sang San Carlos, Pilason, matapos ginwasay sang may diferensya sa paminsaron. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead.
May nga-aksyon na Fred pila sa ulo ang naagom sa ining miyembro sang law enforcement team sa siyudad sa San Carlos matapos nga wasayon ini siya sang ginapatihan may ara sang diferensya sa paghuna-huna aksyon na Fred. Ang biktima diri amo si Rolly Palaisbo, 46 anyos, kag residente sang San Juan tunga Barangay 5 sa amuman nga siyudad. Samtang ang suspitsado diri ginkilala naman kay Bernie Onlagada, 34 anyos, residente sang amuman nga lugar Aksyon Fred. Sunod diri kay Police Major Mark Angelo Hongko, amuning hepe sa San Carlos PNP. Ining biktima nagresponde sa lugar nga naga-weld ining nasambit iya nga suspect. Pagabot niya didto, ginwasay ini siya igo sa ulo. Nagpangayo sila sambulig sa kapulisan. Pag-abot sa pulis dito Aksyon Fred, linagas pa sang suspect man. Ining si Police Corporal Allen Istrao, 36 anyos, miyembro sa San Carlos PNP, di Buenas lang nga wala ini malabot. Rason nga napilitan sila nga luthangon ining suspect nga si Onlagada, nga subong araman nagapabulong sa ospital matapos na igo ang iya siniduha kapaa Aksyon Fred. Suno kay Hongko, kaso nga direct assault kag subong man physical injury ang atubangon sining suspitsado pagkagwa niya sa hospital. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:46. Wala kag dagon na kung may diferensya sa utok ka wala kag dagon. Hindi man pwede makusar mo na kay may diferensya ang paminsaron. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred.
Philippine Standard Time, las 5:50 na pipilalang ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. May nabilin pa nga mga salawayon sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Upod kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon, Fred. May nabilin pa, Aksyon, Fred, no? Mayara pa. Mayara pa, siyam na lang, no? Siyam na gid lamang ang nakaladakpan sa curfew sa siyudad sang Bacolod. Majority sa mga backup stations may mga zero. Pero may araman iban, Aksyon, Fred, nga isa may duha, no? Station number 1 gani, zero sila. Wala sila sa may nakaladakpan. Sa station number 2, duha ang nakaladakpan sa curfew, 5:30 kag alas 10:30 antak na kagabi. And sa station number 3, wala sila, Action Fred, zero. Ang station number 4, isagid lamang ang dakpan sa curfew, while ang station number 6, tatlo ang nagkaladakpan, no? Nga nagpasaway danan. And sa station number 7, tatlo man, Action Fred. Aksyon, Alvin. Yes, sir. Malihog abi tabuas o sisaon ko kung pila ka mga e-bike, pila ka mga tricycle, pila ka mga tricycad, pila ka mga pribado nga salakyan ang na-impound sugod sa pagsugod sining korpyo. Yes, Action, Fred, no? Katuan taman ang bitaw buwas nga adlaw at least para makakuha kita sa pinaka-latest update. Siya si Butsi, basi makita mo Yes, sir. Oo. Basi makuha natin, Action, Fred, no? Makita natin si Police Lieutenant Colonel Luisito Asibuche asto sa kumpila gidya ang nakaladakpan sa kabilugan, e-bike, tricycles, private nga mga salakyan nga nagbayular man, no? Pagkatapos pinalidad kung ano? Oh, yes, Action, Fred. Ang station number 8, Subong, zero. Ang 9, zero man, Action, Fred. Ano nga mga barangay na? Ang sa station number 8, Barangay Pahandukoy, Tangob, kag Barangay Singkang Airport. Mayo, ha? Oo, wala sang may dadakpan. Ang station number 9, wala man sa dadakpan sa area sang Sumag, Punta Taytay, nga area, Action, Fred. Even ang Kabug, wala sila sa may dadakpan. So matotal, Action, Fred, siyam tanan, no? Ang mga curfew violators sa siyudad sa Bacolod, samtang ginabatigayon sa gihapon ang ECQ diri sa siyudad sa Bacolod. So far, Action, Fred, muning pinaka-latest diri sa area sa police station number 3 nga ginakatuan natin ulihi diri, Action, Fred, no? But zero gid sila subong, Action, Fred. Ang balita gikan sa patrol, ginadulong man sa inyo sang Dr. Alfred's Green Coffee, fortified with mangosteen santones kag stevia. Makabulig agud ma-prevent ang colon kag ginapagwa pa ang higko sa tiyan agud malikaw kita sa balatian. Sa Dr. Alfred's Green Coffee, nakapangapi ka na healthy ka pa. Be fit, be smart, be healthy. Take Dr. Alfred's Green Coffee. Balita sa patrol, ang kaaksyon nyo, Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:53. Maayo ina, nga patimaan, low rest gima kita. Sunulundon giman. May mga salabayon, jot lang. May aragi nga tiga ulo no? Pero sa dalayon siguro, base kon maamat-amat naman ini Kaya daw mabalik kita posible, base kon kakaso na bla, ang ECQ kag ang GCQ ay ano ayhan ang mangin palabuton sa Bacolod. Balik ayhan kita kulukadto naman, lagaw-lagaw sa mga mall, kagiban pa. Wala tonta kung ano ang statement kay palayag ni Mayor Bing sining palabuton nga Mayo 16. Pero antes ko malipat, CL77, 26 mg vitamin C, kinanglanon sa aton lawas sa tion nga delikado ang palibot, sa tion sining hindi makita nga kagaw, kinanglan kargado kita sa vitamina, vitamin C, proteksyon sa aton lawas, batok sa mga balatian. Bangod sa kaepektibo, sining CL77, madamo ang nagsunod o galing delikado lang. Amo nang siling sang management sang CL77 likawan ginaton nga magbakal sining nagabaligya pamalay-balay bala, nagabaligya nga ginabutang lang sa mineral water, ginabutang sa
plastik nga botilya o kon lipid nga botilya. Posible piki ina nga CL77. Luyag ka magbakal original gid, genuine gid, nga CL77 hapos lang, kadto ka lang sa mga butika kag parmasya. Inaya sigurado hindi piki ang inyo mabakal. Sigurado makabulig dako sa inyo kalawasan proteksyon sa pamalatian. Amo ini ang CL77. Kaya ang laking CL77 laging panalo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:55 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna lasais, standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,